ginapahayag nga nagaduso sa ilegal nga droga. Agud may idugang gasto sa iya isa ka tuig nga bata. Ang isa sa duha ka menor de edad nga nadakpan sa bypass operation sa Airport Mandurriao sang Mayo 2. Ang mga subject sa drug bypass operation amo kanay alias Gamay kag alias Toto nga manghod sang ex ni alias Gamay lunsay 15 anyos ang edad kag residente man sa among lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Lester Oliveros, hepe sa Iloilo City Police Station 10, dayagin pahayag nga nagsugod duso sa ilegal nga droga ang duha sang bulan sang Pebrero kag nakatuad nga mga ini ang runner sa ilang source sa sulod sang prisuhan kag ginasuhulan sila sa 1,000 ka pesos para nga magbaligya dugang pa sang natungdan nga naguntat sa pag-eskwela si alias Gamay sang ini nakaangkon sang anak samtang si alias Toto naman ang naga-part-time bilang isa ka e-bike driver kag isa ka estudyante. Na-recover sa duwang 4 grams ang suspected sa bunga may standard drug price nga 27,000 pesos. Yaran man sabong sa kustodiya sang Crisis Intervention Unit sa Molo si alias Gamay kag si alias Toto naman ang sa kustodiya sang Balay Dalayunan sa Barrio Obrero, Lapuz. Noon say 15 years old ang pangidaron nila kag residente sang distrito sang Arevalo. Duwagid sila no, babae kag lalaki. Ang babae may bata ni siya nga daw 1 year old. Manghod ini ang upod niya, manghod sang former ang tatay sang bata niya. Sa pag-interview naton sa iya, nag-start ko no by February pa. Kay tungod may bata siya kuno kung kaysa kulang ang o ginadugang niya pambakal gatas ang bata niya.